Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Hapon Bacolod, maayong hapon bilog abahin sa Western Visayas. Miyerkules kita nga adlaw, Nobyembre 16. Mga kaaksyon 39 días na lang ha, antes ang Paskwa, kag 46 kadlaw antes ang bagong tuig o the year 2023. Sa ngalan ni Aksyon Jan Diaz, ang inyo dire alagad, Aksyon Boy Duran. Magapakalagad kita sa inyo sa pagdulong sa mga informasyon, mga balita nga natipon sa aton mga action reporters sa ilas ni tagsa-tagsa ka area of responsibility. Ilang ka mga issues, mga nagluntad karon diri sa aton sining syudad sa probinsya sang Negros Occidental, sa kabugusan sang pungsod ang iban nga bahin sang kalibutan. Maayong hapon dira sa aton nga mga kaaksyon, sa mga baybayon, sa mga kaumhan, sa kabanwahanan, sa kasyudaran diri sa bugos nga isla sang Negros kag Western Visayas. Standby lang kamo dira. Relax lang sa mga nakatapos na obra. Kami bahala sang mga balita kag informasyon. Nanong aton mga balantayan nga mga balita karon nga hapon. Subong sini nga hapon nagapatigayon sang sesyon ang sangguniang panlunsod sa syudad sang Bacolod. Na nagapamati kita dito isa sa mga ginaprobahan dito nga resolusyon. Dining resolusyon bala nga nagahatag sang pagdayaw sa isa ka Bacolodnon nga top 2 sa CPA Board Examinations. Congratulations sa sining nag-top 2 sa Certified Public Accountants Examination. May ara nga hatag dungog, pagdayaw sa sining Bacolodnon nga nagdalaman of course ang dungog. Kagbugal sa syudad sang Bacolod. Top 2 ha, CPA Board Examination. Iban pa naton nga mabalita sa Provincial Capital. I-check na karon ano ang mga balita dira sa Provincial Capital. Samtang sa aton mga balita national nga natipon naman sa aton sining news center. Ini lang pagkutkot sa tunnel da sa sulod sang Bilibid. Aligar ko no gintago tungod nga wala sang pundo. Para sa ano ng tunnel man? Hindi lang si General Bantag ni kadamog isang kabulastugan. Sa chimpo pa niya mo ni pagkutot sa tunnel na. Chimpo pa niya ni General Bantag antes siya gin-suspend. Dumduman ninyo si General Bantag gin-suspend ni pagkatapos nga madalahig sa kaso sa pagpatay kay Percy Lapid, isa ka broadcaster. Ang pagpatay man sang isa dira kay natawag middleman. Gintudlo ni siya mo nga may isa ka certain bantag nga daw among nagsugo, no? Ha? Although ati may mga balita nga nagasiling nga daw mas may mataas pa kuno sa kay General Bantag. Hindi nangin mainit ini karon nga isyu mga kaaksyon. Dugangan pa ining may tunnel nga ginakutkot dira. Abot para sa ano ng tunnel, it was not explained. Para sa ano inang tunnel, abi ko anay gani kung nagakutkot tunnel yung mga priso nagakutkot kaya abi ko anay kung
ganahan nga imuon bala nga palagyuhan nga pala nga escape route bala sa ngaton sa nga mga priso. Agyan nila sa pagpalagyo. Abi ko ya muna gali kay iya ini nga proyekto sa New Bilibid Prison na way lang ko kabalo kung para sa ano ining tunnel. Tigin tago ko ng pag-ubra sini kay wala sang pundo. Na doon nga pagkabutang man. Do hindi ko intindi kung para sa ano ining tunnel ni. Sige lang mabalaan tagi na sa pag-abot sang mga masunod nga mga inadlaw. Magwa ini nga balita, no? Ari pagido, 26 bilyones pesos nga kita nagakadula sa gobyerno kada tuig bangod sining illicit tobacco trade. Doon, no? Abi ninyo, sa mga kilala ko ba lang nagapanigarilyo, damo kay gambal sa akon nga damo sang nagalaptang nga mga piki mo nga mga sigarilyo. Would you agree with me? Kaya lang isa ka stick nga sigarilyo kuno pag suyop nila kuno do pila lang ka suyop ubos na. Kung isagan hindi pa maubos ka kapatay. Hindi ka damo ang mga mga piki. Di nagkakapirdi ang gobyerno dito 26 billion pesos kada tuig. Damo gyapon niya sang mga damo gyapon niya sang padugi ya, paagi ang mga Pinoy, no? Para nga makapangdaya. Abilidad na yan mo, no? Abilidad. Only in the Philippines. Ano pang iban nga balita? Department of Health nagapag-iangot pa sa DBM. Angot din sa COVID-19 allowance sang mga healthcare workers. Wow, amo pag isa ho. Tingala ko bala mo ang aton nga mga healthcare workers dapat makabato ni sila sang one COVID allowance bala nga ginatawag. Being the frontliner sang panahon nga nag-aaway kita sa COVID-19. Ito natapos na matamat na natapos ang gira naton sa COVID-19 way pa mabayaran gyapon ng aton mga healthcare workers so sang ilang one COVID allowance. Di ang DOH nagapag-iangot pa sa DBM tiyan unyo pa na i-release sa kadugay na nasang ulat sa aton nga mga healthcare workers. Nga sang chimpo pa ni Presidente Duterte wani nga daan ma-release aw. Kuwato man sa sahi sang administrasyon nga. Pagkatapos ang anom katuig ng administrasyon ni Presidente Duterte, anong matudlo tanga daw nag-ayong Pilipinas, daw naglala, no? Paabot sa inyo pagtanaw. Kay bisan ang aton nga ekonomiya sa rurot, sa Tagalog pabagsak ang ekonomiya. Kabay pa ining panahon ni Presidente Bongbong Marcos, makatulot tibawas, tabla. Ito lain niya ang prioridad sa nagligad ng administrasyon Doon kapigaw gid bala kung parte sa ekonomiya ng balanta bala. Doon kapigaw gid bala. Doon puro lang sugid. Ala sang pamatay sang mga drug lords, sa mga involvado sa droga. Sige ang pamatay. Pero panila ko ito sige nagadamo man nagadamo. Ang involved sa drugs, makwad-law-law, halos may bypass operation gani sa subungo. Nadalabing Pinoy sang sugid sang pangtimpo kampanya sang 2016. Anom kabulan, papason ko ang droga. Kung hindi ko mahimo, ma-resign ako. Ay natapos lang anom katuig, waygid. Naglala pa. Pinoy, abi daw kahapos sa aton papatihon mo. No? Kung isa bala, hindi tama na mabasol ang Pilipino. Bla. Kung kayo sabi, kung nakita mo, desperado na bala kita. Tungod sa nagkakatabo sa aton nga pungsod, di may isa, here comes somebody, mapasalig, niya droga, give me 3 months. Give me 6 months. Tapuson ko ni. Kung hindi ko ni matapos, ma-resign ako. Tapos gid ang anom katuig, way gid matapos ang droga. Ya ka budlay gali. Nagpati ang Pinoy. Wala pinatsanay, wala to nga pinatsanay isang mga drug lords, mga
involvado sa drug trade. Mga galing kita mga gagmay man lang eh. Ang lain ko na kay may mga dalagko nga mga involved dira. Kaya daw ginaproteksyonan pa ya. Makadumdum ka itong ang Bureau of Customs to Sona. Sino ganitong yung sa Bureau of Customs Sona taman? Si Lapinya, sino to? Isidro Lapinya, sino taman? Itong nadakpan ba nga may nagpasulod nga bilyon to iyang druga. Ano to? Nung tabos to? Nalimunaw lang. Huwag kita sang nabatian nga may ginkasuhan. Huwag kita sang nabatian nga ginkasuhan. Muna, papason gali ang kompetisyon. Sige. Pinahin na sa aton nga mga balita nga natipon. Mabatian karon ang mga detalyes na sa aton nga aksyon balita evening edition. Mayari pa gidoy pati na ginaduso ni Senator Win Gatchalian nga kada riyon dapat may SPED center para nibla sa aton nga mga kabataan nga estudyante bala nga daw medyo may mga diferensya be. Nga hindi sila yan nag-eskwela. Yung mga slow learners wala naton la tungod sa ilang defect mental or physical man. So diri sila sa SPED center. Sumayo na nga matagaan man tutok ining aton nga mga kabataan. Nga do medyo mahinay ang ilas ni nga pag-eskwela tungod sa ilang mga defect is lawas, no? Mental, physical. Action Radio Philippine Standard Time 19 minutos na kaligad sa tak na ang alas 5. I-check ko ang aton nga patrol Action hands, okay na kita sa aton nga patrol. Pa-standby na nga ay si Action, sino sa patrol? Si Action Zil Menardo. Magadulong sa aton magadulong sa aton sa pila ka mga observation sa palibot-libot sa siyudad sang Bacolod. May hapon galita sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Para nga damo kita sa nga malambot nga mga ka-aksyon bala naton sa pagi sa Facebook, sa aton nga YouTube, sa aton nga website, no? So liog lang please like, follow, and share, no? Hindi makontak si Action Zil pa. May hapon na sa kay Anjo Arnejo. Inatamyaw niya lang si Diana Villanueva sa Jesusa Heights sa Barangay Estefania. Rosemary Guevara, good morning or good afternoon man din sa imo. Sige na, i-check ko na ang atos ng patrol. On board karon sa aton sa nga patrol si Action Zil Minardo sa aton sa nga mga observation report sa palibot sa siyudad sang Bacolod. Action Zil, mayong hapon. Action boy, good afternoon. Matyaga ko daw nakapanyaga kagid ba? Doon nahidlaw ko pala sa imo. Gani man ano man saan ta makakita na gid man? Doon nalipat. Tagay ka balahan ng isang bata ko kapamatay ko sa imo. No nalipat na ko sa itsura mo ito ay na kukita si mo. Gani nga may pa ko to bisang ginaulit-ulit mo pa ko. Gani. So na dumduman ko sa una ginakuskugos ta pagaw lang ang panty mo. Oo. Gamay ka pa man mo. Ito pa may pante na. Subong yung may ara na yan. May ara na subong. Wala, may bako ka na wala ka pa pante. Kumusta ang Bacolod subong? Siyempre pero do ka dulom na. Balo ka nagapakadto na sa Disyembre. Basta ka nagapakadto na kita sa December gani, mas malaba ng gabi isang sa adlaw mo. Gani do mas lawig-lawig gani ang tulog sa mo. Mas lawig-lawig kag mas mabugnaw, malamig ang gabi ngayon.
Kung gabi lang man bugnaw, pagka ugto, yung tagi-ti sang init, hindi magbantay. Tingnan nga bawi-bawi lang na. May blood ka gid yan. Sa iban niya, malamig ang gabi. Sa imo yan, wala yung lamig-lamig sa gabi na yan. Always man niya malamig ang gabi, taya. Hindi wala kaya malamig ang gabi, basta may katabi. Ay, ikaw na yung may katabi. Wala ko yung wala pa katabi. Si Papa, wala ka pamati. Ambot lang yun ka sa ato. Katabi mo ang unan. Ang unan gali. Una ng bayan. Bala. Una ng bayan. Imo kay gariya kadayon mo. Ay, amo na gani. Dapat anendo dayon. Supunan mo gadayon. Kaya kabudlay na yung alain nga katabi na yung karon. Magkayakap pong damag, sa Amo magdamag. yan namian kasi mo. May mga team song kaya dayon niya. Muna sa ano, di ba? Muna sa mga team songs ang kuhan mo. Magkayakap sa magdamag. Nan. San, karelate ko na kanta. Abo. Pero, oo, ang lyrics hindi ko maano, Action Boy. Tapos ang una pa na ang mga ano mo, yung mga kanta-kanta na Action Boy. Itong sa una kag sa karon niya kapapakwanta na yan. Updated na yan. Gani, dapat mga sawa ka na. Kaya Nagagad ka na. ano abi kay do ka kwan daw gapili man mo. Gapili sila. Gapili sila. Gapili sila ya. Ay, kapili sila. Sila yang gapili. Ikaw ya. Ako yang Ang ara lang. Ang ara lang. Ang available landa. May nangita na kinasi mo babae ito. Labaon man to buhok ka blande. Way sa kapagunteng. Mula. Laba mo ka blande. Pangita ya ka to. Kilala ko na kwan nanggapang salong pirmi bla sa kwan. 5'6" ya height. Gapang sa 5'6" ya height ya. Tetoson. Kilala na yung makamu ko no katama. Pero tegi ko nung kakilala na sabon. Oo. Do. Ito na hidlaw sa balya ginbista niya kada kagina. Isa lagi mo lang babae ka blonding kilala ko mo. Ngay. Ikaw. Pero hindi laba buhok. Kita pagunting mo. 5'3" lang ang height. Hindi 5'6". Sige na, musta na makulod na. Kaya subong action na boy, naarita rin subong sa may Bacolod City Police Station 8, kaya follow up ng balita. No, kay ti subong ari diri ang mga grupo ni wala sang victim, no, nga ginbawian sang kabuya ko napatay ni Atong arme? Incident kagina. Atong arme? Ano ang grupo nila? Mga army man nga arada? Damo din sila yung action boy. Oo. Ari de ginupdan ang pamilya sini kay ti ma-submit sang affidavit pala action boy kay i-process sini no nga ipasaka ang murder nga case diri sa may ano tawag nato sa may suspect nga kayo Ulysses kagati subong daw ginapangita pa nilang iban pa kaupdanan action boys pero dugay-dugay update na kaya Police Major Jure Puerto dire no kung ano ina ang latest update kay may ginaistorya pa ini ang mga ginikanan man sinisang biktima action boy ang priest ang ining si ganito si Karampatana ramanda. Wala pa action boy. Ara pa sa ospital? Ara kino na may pilas man no. Ano ta karon kung ari di sa ano na pay kung ari di sa kay ma-interview ta sa tani. Kung anong natabugin to, ano to man, hindi ko to kutsindi daw. Subong garin to ipangutok sinisang pamilya action boy kay Wisconsin Oman no ang bata mo sini o nang imo nga himata ya. Hubin pa to gali? Action boy. Bata pag hubin pa gali? Oo, bataon pa kay tido ang ranggo private first class. Do 26 years old pa lang? Oo, 26. No, kagati, ang pamilyari, kitari subong, no, ang iban siya nga mga grupo, action boy, no, mga scout ranger, no, scout ranger, ni gali action na boy, ini ang victim. Ano, kagang isa siya ka upod, o kung na itong victim, pag reaction boy, no, naiguan man kagabi, wasak ito kuno ang tiil, no, upod ni Ulysses, ito pala mo? Anong gingarmas ang gingamit ganito sang kwan? Sang atong suspect? Anong gingamit garmas? 9mm?
9 mm, no? Kagati, suno kaya Police Major Jory Puerto, na pag-update, ay do may nakitaan, pagin sila isa, sinika fire cartridge, no? Do, bali, naglagan sa 12, no? Ang recoveries diri. Isang aga, may nakitaan, pagin sila kasang gabi, ito, isang kagahon, do 11, palang ang counting, sinino, sa markings, pero isang subong sa pag-update natin is 12 na. Kagati, sa suno, sa ila information nga nakuha is doon, ang una, gigili nga nagabot, amo ini si Ulysses, gid, no? Miskan sini Ulysses Karampatana? Yes, amo ini ang victim, no? Nga si King, alias King ni gali, King gid sa collection boy. King gid man sa gali. King gid, King gid. Gani ka, mamangkot ko bulanay, kundi ang natabo sa to, daw na may jutay sila nga nagproblema. Daw nag-order ko no, last or hindi na mag-order ang kuan, ang tag-iya be o ang inang ginaimna nila. So daw naglalisay na nagpuli pa kung naglakat pa ni kuno ang kuan ining si Ulysses ni Karampatana kang nagkuha sa armas. Ari diri si Police Major Jory Puerto, pwede ano ta siya, ilay. Okay. Mayo. Para direct ang aton sini nga pamangkot sa iya. Okay. Sige. Live na lang kami. Ari action boy, ako po natin si Police Major Jory Puerto. Sige, action boy. Okay. Kala lang rekta kay ang monitor ari naman sa iya. Sige sir, may hapon sir no. Ining kaso bala ni isang army ni kag sang ining daw naman branch accountant sang isa ka bangko dire. Ano sila natabo man? Anong tabo gid sila daw? Nag-order sila daw hindi na mag-order ang kuan ang tag-iya sang ilimna nila. Oo sir, amo na ang istorya kay gabi at ang mga kaagahon na nagkuha na itong tugiya nga hindi na magpa-order kay ma-close na sila. Okay. So naglinalisay, may verbal confrontation. Between sa kay Jobert, ang tugiya sa tulips. Okay. Kay Ulysses ni. So Okay. ara man sa tupad ni Jobert si PFC Denmark Iwayan. Okay. So kay iligway sila mo kasi talay ka sa mo sa serbisyo. Okay. Bali amo na una bunot niya si Ulysses. Okay. Kaya ay May dala galing armas nga daan si Ulysses gali. una siya bunot. So sa tanaw po kung kauna lupok kaya ang army, hindi na niya kabangon si Ulysses kay T-45. Isdog yung kinakihaboy. So kaya ang arma siya ni Ulysses, tanim MT, through intro na ako makaigo sa lawas mo, lapos niya mo. Matumbang kung correct, oo. antaya ang victim. Dati, siguro, damo na igo ni Iwayan, si Iwayan, sige, nakaretaliate siya, nakaigo pa siya kay Ulysses sa right shoulder. So, sige, tumbaya, palupok siya. Ang upod ni Ulysses, naigo sa TL, sa tuo. Muna nga wasakin yung tulaan sa tuo, kay 45 ang nakaigo. 45? 45 kay sino armas ang 45 na nakaigo sa upod? upod? Ang muna iya sa army. Okay. Daw sa labat lang gali. Balik iti, natumba mo, sige, tumba ko rin si PFC Denmark, Iwayan, nagpapapusirya, na igo ni ang upod ni Ulysses at si Joseph Jan, si Jan. Okay. Amon ang naigo sa TLT, subong confine sa Corazon Locsin. So pagkatapos nga natumba ni si Ulysses, anong ginimo? Tapos natumba ni si Iwayan, anong ginimo ni Ulysses niya? Amo na yan, kanya-kanya sila lakat, ang pick-up, lain nag-drive. Ang kusil, patago yan sa driver ng pick-up. Pahapit siya sa may bamsi, amo na-confine siya, ang driver sa pick-up, ipaday sa pick-up, patago ng pusil, nagdiretso sa may Santa Lucia, balik ang pick-up, tago ang pusil. So subong nga po na nagsubay sa mga ginpa nila, patungkol sa gabi ito kahapon, until 11 sa gabi kahapon, inom nila na sabay sa guwaan ang subdivision sa Santa Lucia kay sa Tiangge ni Nonoy. Okay. Bali, So pag-abot galit na sa tulips siya daw, medyo nakainom na sila. Nakainom na sila. So ito sa Tiangge ni Nonoy, until 11 din nag-inom. So nangagad ni si Ulysses na mawan battle sa guwa. Asa nakalabos sila sa tulips dira. Pinakagaw na, tapos 12 na.
Hasta nga hindi na magpa-order ng tagiya mo na nag-resign, nag-abot sa Tiniruay. Matay ko sir, daw sa report daw ginlagas pag ni Ulysses ang tag-iya. Okay, nakita ko tong dingding na pasulod ko sa kuan. May gunshot dito sa may dingding, pakanto dito, trajectory. Kasi ngon, may lupok kanto dito, kay naigo man niya si Jobert ni. Ines. Okay. Sa Nautod, no? Dali lang gid liog ko action and drill liwat kay action seal daw. Ay grabe gali no. So may armas na gali nga daan nga dala ya ining si Ulysses Karampatana. Kag suno sa investigasyon sa kapulisan nauna ni siya gabot. Kag nagpalupok yung tiro si sige sir, you were saying? sir, bali natumba na to si Kwan, si Denmark. Nalagyo niya si Kwan. Si Jobert, nalagyo, okay. O palikod. So may kita ko tong dingding, may tiro nga kanto dito ang tiro. Okay. So, sa likod sa niya bulit banda igo niya si si Jobert. May igo man si Jobert kaya ang tag-iya. Ano din sir si Jobert kuan man nang kasalihin mo kayo na classmate sila ni kuan ni Iwayan. Sa kuan man sa military man ni si Jobert. Bali kuan na siya ning separated na siya ning inactive na siya. Nagnegosyo na sa Escobar kay wala na sa serbisyo. Pero kay naghapit niya ang classmate niya sa iya kay nagkwato ko no bonus sa hapon, nagabot ang bonus ng mga uniform personnel mo. Correct. So, nagpabadi na sa badi nga si PHP Villa Carlos. So, naghapit, nawili sa inom at nakalabot sa emosyon ng insidente. Okay. So, ining si Iwayan, sumong sir, asikwan si Karampatana, si Ulysses ni ara sumong sa ospital pa ya? Sa Bamsig. Kasi anamon to, hindi natin makuha ang mga istorya totoo na tabo kay ginakuha niyang abogado ya kuno anay ang akan. Abogado siya mo. So wala kami siyang pero ang inang mga insidente nga mo na sir ang mga may mga witnesses nga na iban man yang nga customer at that time nga nagwitness. Bali itong babae nga naga-serve tapos ang upod ni Iwayan nga army-man tapos ang tong wounded upod ni Ulysses amo to nag-rebel sa natabo. Pag nag-istorya kung sino ang mga upod nila. Okay. So, sa hapon na locate na yung mga upod nila. Pilas lang kabilog, sir? Ang upod ni Ulysses? Bali, anom. Anom sila. Sa iya. Ikapito kay Ulysses. Ang anom ni sir, may mga armas man? Wali, siya lang may armas. Siya lang may armas. Okay. Pilaya sila ni Iwayan? Pila sila yung grupo? 3 sila Pating tag-iya. Pating tag-iya, 3 sila. Ang may armas is si Iwayan, kag ang isa ka upod may araman pero wala. Wala armas. Si Iwayan na gid. Iwayan na may armas. Kung may armas ang upod niya, patay man to kay si ginkantuan man sa ako sa gwa sa banda mo, nanginatuan mo sa 3 ka tao kag kastigo kan nalipungan isa kay nalapusan sa ulo. Ay correct. Gin kastigo pag isang mga upod man ni Ulysses. Oo. Okay, sige. So sumong sir na nung status nila nung kuan na pamilya Matikwara da sa Police Station 8? Sir, ari sa Station 8. Ginakuha na David. Muna na-plastas ang investigador para buwas kung may ngagaw ta buwas aga ma-file ta intro inquest. Okay, sige. Sir, salamat gid sir. Thank you for your time. Sige sir, mayong gabi. Sige, mayong gabi the same. Sige, ara taglisubo. So, damo gali ta subong mga scout ranger gali ni si Kwan, si Iwayan. Correct. Okay. So mga upod da nga ara da. Oo. Donos lang damo da. Oo, damo. Huwag mo ginisip? Wala ko naisip, pare man niya. Lain-lain color buhok na. Yawan mo ka-identify ka. Pero wise na kayo uniform sila, why? Wala, nakasibilyan. Nakasibilyan. Okay. Sige. Hulbaan mo ka ba? Sekaran sa ako naman. Kate ka naman ako ba't mo da. Grabe gali, no? May armas gali nga daan nga dala ni Shuli. Wala sa nagpuli gali yan, no? May armas sa gali nga daan niya. Pumiro, ang malita ka doon, nagwa pa na nagpuli, mabalik may armas. May armas gali nga daan niya dala. Munang budlay, basta magkanto kasi limnan, may dala kaya armas mo, no? Amugay daw kalayo naman guro kung magpuli pagid sa. Kay daw sa dito sa kane sa Takuling, no? Oo, sa Takuling, Santa Lucia. Ano na da ang tulips naman daw? Way pa ko nakatilaw kadtos ng tulips. Ano na siya, haw?
Kung diri ka ba action boy mag-agi sa likod sa Golden Field na nadagani nga street sa may before sang taytay ni wala action boy dala lang kay ginaano kanay ay hindi sa may likod sang Golden Field action boy di ba may hollow blocks na nga negosyo nga baligyaan before sang taytay sina may ara na da nga saygad sang dalan ilimnan action boy before sang hollow blocks nga pangubra sang hollow blocks sa likod sang Jade Court man no ara dira Jade Court sa Jade Court dira sa may kuan sa may Golden Field. Oo. Oh, hindi to ya may isa ba to sa kuan mo sa may Alihis na road mo. Sa din sa yang Jade Court ining sa nang pakadto sa police station. Sa may likod sang Alihis Jackson boy. Alice Road, sa Alice Road gidya. Oh, kay doon naksanay na nang manadabay sila. Oo. Sa likod nga part sini sang Jade Court no may ara na da sang hollow block nga pang ubra sa gaanti sina sang hollow block nga amo na da siya ang tulip bar. May vulcanizing na dagani ayon. Ano dagani sa nga street ang sa may tulip? Ay, Lacson Extension action boy. Lacson Extension. Hollow block gi siya action boy. So antes gali isang taytay da kung may taytay na da nga nang sapyak ng Paudarco ni bla. Oo. So antes ng taytay da mapawala ka mo na da. Oo, amo na da siya. Tara lang da. May puro hollow block sige. Ara lang na da sa corner da or sa tulunahan lang sang likuan mo da pawala ara na da. Oo, agi bala karon. Basi may way tapos na din ni Roy basi pag yun mo ko to ya may kuan pa na daw na tapos na. Kasi basi close sila sa Bungburo eh. Okay. Amo na da gali ang tulips gali. Tulips anong spelling? Anong feelings naman? TWO kung TO lang. TO lang. Tapos Tapos may dash ba na mo? Tapos lip. May mga sweet lips ya. Uy, ay mo lang mo lang na mo imo. So tulips siguro na sa kuan guro na daw tulips blaw. Oo. Tama na siya. Amo na sa? Sige, shortcut na lang kalain man lips to lips mo tawon sa mama. Bati ang rin mga terminology na ang mga kuan mo, ang mga kuan niya gintulips siya tong customer da mo na bla. Pero sa kalanan man dilap, ilaya tulip. Mama mo na balaw. Tulips no. Normal na kalanan. Ay, desus. Te ang araman tang ginikanan ni kuan, ginikanan ni PFC Wayan. Daw naglakat pa sa action aras may sulod. Daw kayo nagin-try do ti ang tatay daw pulbaan ko. Ya. Pertigid. Daw gainit sa ang ulo action boy. Pertigid ang pangakig ti amak mo 26 anyos pa lang na bata pa na iya. Taway-tawayan ta karon i-try ko liwat at least malabis ka na nanay nila karon na makuan sa statement. I-try ko dugay-dugay kung daw magbulubugnaw ang hangin sumukati. So ka matamat naman no kusog-kusog ang hangin. So posible buwas ipasaka ni saka na ning kaso kag ma-inquest na ni siya. Oo, kung hingagaw. Ako ano man ang affidavit na subong action boy. Sige, go. Yes, so si action boy may na ang aton subong ng latest update regarding sa shooting incident kag ang update man nga madulon naton diri sa may syudad sang Bacolod. Ini si action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod. Action, run. Salamat gid action Zil Minardo. Basi kibot ta basi sa action cell pagbalik di may upod na blang nga scout ranger. Muna no, isa ka problema na kung isa Kadto kasi limnan, may dala kang armas. Hindi daw nagadugang blang imo nga isog blaw. Hindi ko isa makahimo ka ti daw mati ko daw ini siya daw branch accountant ini siya sang isa ka bangko diri sa Bacolod. Tawa bala na ang ining suspect abi nga si Ulysses Karampatana. Tawa bala na ang natabo sa pangabuhi mo bala. Ginhalitan mo ya sa isa lang ka insidente nga wala man sang kapulos-pulos. Hindi na pagporderon puli di bla. Galing kay kung may armas ka ti way masaguro ka bambot basi way man maabot nga mga army man to. Way siguro kabalo nga mga army man to. May armas ka, nakainom ka, ti ang imo nga boldness man siling naton ba, do gaisog kaya kami pa may armas ka. Pero kung wala ka na sang dala, why na tani mo, hindi ka na magpangisog mo. Pag hindi na ma-order, ti puli
Hindi yan ni Silo si Iban. May harap man guro Iban ni Limnan. Di tanawa ng halit nga tugaw. Ginalitan mong imo nga trabaho. Ginalitan mong pangabuhi mo. Hasta pamilya mo iyan dalahig. Di ano ba ya? Huwag gidya ka labot-labot ng pamilya mo. Yung dalahig pa yan sa ginimo. Tungod lang sang impluensya sang espiritu sang ilimnon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 mga ka-aksyon. Magabalik kita sa atong dugang nga pagpangalagad pagkarapo sa importante naton nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya, pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kanusin mo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may gimpamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lanto, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga
mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo, bakal silporte, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang kaya basta kaluyan, mangitaran ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi, nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasipo. Action Reports, Afternoon Edition. Piri lang sa Action Radio. Las 5:54 kita mga ka-aksyon. Balik kita diri sa Action Reports Afternoon Edition. Mga punta na kay Dennis Nuestro sa Dumaguete. May may wood fire naman dira sa Dumaguete. Ana Sinoro, kag Evelyn Nipomuceno, Jocelyn Song Comedia, Gaulan Glisbong, kag kay Teresa Lina Kayaw dira Marema ang apon. Good evening man kay Tessie Esquadra sa Binalbagan. Sa sining bahin sa aton nga pagpangalagad mga ka-aksyon, i-check ko lang ang mga report. Gikan sa Bacolod City Government Center, upod naton si Action Dale Salazar. Action Dale, please come in. Boy, subong nga hapon sa regular session sang Sangguniang Panglungsod, gin-present rin sang City Council ang aprobado nga resolusyon nga nagapanginbulahan na sa top 2 action boy nga Bacolod no nga ti amo na siya madinalagon sa CPA board exam nagsigad nga October 2022. So si Councilor M. Ang amo na siya nagbasa sa sining resolution ni siya man ang nag-author kag ginanimo sa ginaprobahan para ini kay Marie Buan Cochilio top 2 no nga sa CPA licensure examination nga naggraduar sa University of St. Lasal sang year 2022 action boy kag summa cum laude matapos na nakakuha sang 90.67% nga rating. So nagpasalamat rin si Buan Cochilio sa konseho sa pagkilala nga ginhatag sa iya kag magluwas ni may ginaprobahan nga resolusyon nga nagapangabay kay Mayor Alvy Benitez nga kun mahimo mapainan sang pondo ining ordinance ng author ni Councilor Israel Salanga nga nagahatag sang cash incentive sa mga bar kag board exam top notcher section boy do siya gini ang pioneer o kun bueno mano kun baga nga kun top 1 makabaton sang 50,000, top 2 to top 5 30,000 kag ang nabili na action boy may asang 10,000 pesos siya pagabatunon. So ay pa pundo na? Way pa na pundo ang incentive na? Yes, wala pa ni ma-turnover siya ang budget or incentive action boy kay tiamo na siya ang sa karon na ginahikutan man sa Bacolod local government yun. Kaya kumalumduman recently lang ni ginaprobahan sa study final reading ang ordinansa ni Councilor Israel Salanga nga tiyang purpose diri is maganyat pagkita mga estudyante nga taga Bacolod City nga magtuon para makalusot abis sa top 10 kag makabaton sang cash incentive. Pero qualified na nata sa sinang incentive si Miss Buenco
Cotsilio, babae, no? Yes, babae ni siya, Action Boy, kag ti Taga din gini sa Dale? Taga din siya? Wala din na mention actually sa kopya sang resolution ni Councilor M kundi in giding iya nga barangay. Pero taga Bacolod gid ni Action Boy. Taga Bacolod gid. Taga Bacolod gid ni siya nga magluwas kati taga USLS situated sa Bacolod City kag ti amo siyang recognition na ginhatag sang city council. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar. Congratulations kay Miss Bin Cotsilio. Top 2 ya sa CPA Board Examinations. Dinalog-lahog. A product of the University of St. LaSalle. Kaya diri sa Bacolod. Kung nambala naton ang accounting ya. Di LaSalle ang isa sang ginakilala nga pinakabaskog diri kun accountancy ang paghambalan ta mo. Kalong kadumduman ko sa eskwela ko sa una sa college. Ang kada eskwelahan ni may tatak ni sila kung anong ila nga daw mga kutuan pala yung mga specialization sila kung anong ila yung nga linyada bla. Ting University of St. LaSalle alin sa una kilala rin siya sa accountancy. Dumduman ko sa chimpo ko pa niya. Dumduman ko sa unang Colegio de San Agustin Bacolod is known for its chemical engineering nga kurso. Ang UNOR is known for its civil engineering nga kurso. Ting LCC of course kuan ng fine arts kag architecture, di ba? Kung isang chimpo namon mo Agos Negros sa unang action nre anong ilang sa dinasaman anong kurso na ang daw kilala sa unang Agos Negros man. Tanan ko kurso no? No ara man ang Agos Negros mo no. Kung dumang sa unang Agos Negros na bantog na sa football so na. Football so na daw bantog na ang Agos Negros so na sa football. Araman may mga damo man sila no, damo man mga kurso da mayo sa West Negros during my time. No? Kaya mo na mga colleges di sa una mo ang Riverside of course is nursing. No? Riverside College kilala man niya sa nursing. Di subong damo na mga nursing school subong LaSalle may ara na ang San Agustin may ara na UNOR na may ara na nursing school. So na daw LaSalle chimpo ko kuan na Riverside lang eh. But anyway, congratulations sa sining Bacolod noon na nag-top 2 sa CPA Board Examination. Mga ka-aksyon na diri makatako pa aton nga pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition. Karon nga adlaw Nobyembre 16, 39 days before Christmas. At 46 days before New Year. Ato galitong ginakot-kot galito sa inyo Bilibid Prison. Imuon to galit nila iya nga pinakadalom nga swimming pool. Dalom iya nga swimming pool. Kinpay mo ni Bantag gali iya. Kini si Bantag ni si General Bantag. Scuba diver ni Sagali. Diver ni Sagali ya. Di gusto niya dalom mo swimming pool kaya ma-dive. Ipurti abilidad ni Gan Bantag no. Ikaw na. Ang corona rasin mo. Pakut-kut saya. Kaya mahimo saya pinakamadalom nga swimming pool. Sa bugos nga Pilipinas, kay madive sa galiya, kay scuba diver sayaw. Pero si Dara Bantag, no? Abilidad. So, salamat mga ka-aksyon sa iyo pagpupun sa aton. Standby na sa mga balita. Gidulong sa inyo sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, Action An Defensor Lisay. Sa ngala ni Action Jan Diaz. Ang inyo diri alagad Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Uy,